Beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya... Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Nakita mo ang pagtiro kay Masi? Oo, sir. Ang una gid nga pagtiro sa iya, sir. Nakadalagan pa siya. Kag wala ko na makita kung paano siya gintiro liwat. Nakita ko na lang sa muli lang nga patay na siya. Kag wala na ang mga tao nga nagalaga sa iya. Kung amo kilala mo ang nagtiro sa iya, sanday sino sila? Pila sila? Tatlo ang nakita ko, sir. Tungod sa una nga pagtiro kay Masi, medyo malapit lang sila sa namtangan ko. Sa ako nagkadto si Masi, sir. Sa akon siya namangkot, parti sa kay Banong, nga pusir. Sang uli, naglisensya siya nga malakat.
Nakibutan lang kuya sir, nagulpi lang kuya ka bati nga may naglupok. Kag nakita ko gid siya ang pagtiro sa iya. Kung amo kilala mo gid ang nagtiro, Hindi sir. Hindi ko kilala sir. Pero kung makita ko sila liwat, at makilala ko siguro eh. mga pulis, Ambot lang sir, ambot lang. Wala man sila nag-uniforme. Pero ang leader nila, ang nakita ko nga nagtiro kay Masi, daw tumboy. Oh sir, daw tumboy, babae. may litrato ako dira sa cellphone ko. Ipakita ko sa imo, ha. Lantawa kag himutari sang maayo kung kilala mo. Oh sige abe sir, sige abe. Tanong ta. Oh. Ari, oh. Abe, bebe. Tanawa. Tanawa kung kilala mo. Oh be, mutaran ta sa mayo be. Wala. Sir! Sakit ni, sir! Sakit ni! Wala mo pagani malantaw sa madugay. Nagasiling ka na nga amoy na. Hindi ah! Hindi ko sir magsalaya. Priska pa yan sa pinsar ko ang itsura niya. Siya gid ang nagtiro kay Masi. Sigurado ka? Ay sigurado gid ko sir. Bisa nag-uniforme siya dira sa litrato. Kilala ko gyapon siya. Papirti ha. Pulis gali siya. Sigurado ka gid sa ginambal mo to? Sigurado gid ko sir ya. Siya gid niya. Oh, animal. Animal gid. Si Major Bilbis gid ang ginatudlo niya. Nakita gid ko nun niya. Kung na mo piho gid. Piho gid. Kaya mo man ato ang ginsugid sa ako ni Masi. Si Major Bilbis kuno nagtiro sa iya. Oh, animal. Sir, Ato, amigo mo si Masi, di ba na? kung sa amigo gid eh. Nakapalugid na sa sakon eh. May amo siyang opisyal man sa pulis. Pero hindi ko lang matandaan ang ngalan eh. Ako ang amo niya to, si Major Bisana. Man! Gusto sir, gusto. Amo na nga ngalan ang nahambal niya sa akon. Amo na. Ay, ikaw gali, sir. Ikaw? Ako gidang nabulig ni Masi Samon. Sa gobyerno, mapuslang gid siya. Buligan na to ng amigo mo to. Hatagan na to sa hustisya ang pagkapatay sa iya. Pero sir, ayawan man tataguro, sir. Di, pulis man gali ang nagtumba sa iya eh. Hindi ka magkabalaka. Pare ako. Ako ang masikaso sa initanan. Buligan na to si Masi. Pakuhaan ko ikaw sang affidavit. Ikaw ang mawitness. Ako? Oo. Ikaw ang witness. Nasiguro ko. Madalman gid si Major Bilbes kung may matistigo sa ginimo niya. Major man gali ang babae nga to, sir. Oo. Ara siya sa anti-drugs unit. Sir, sir, ning basi mag-uot ada, sir? Hindi ka mahadlok. Akong bahala sa imo. Hindi ka mano. Pero, sir, Tawagan ko ang investigador. Pakadoon ko siya dire. Para makuhaan ka na sang affidavit.
sakaan sa kaso si Major Belbes. Di ka bugoy? Hari ko di subong sa Santa Barbara, Jack. Ngaman. Ah, okay. Dira na rin tabo sa akong sa Iloilo. Dira na rin kita makitay. May trabaho na makita bugoy. Amo bala. Okay, Jack. Saan ko matabo si mo? Bahala na karon. Tawagan talang kaliwat. Kay tawagan ko anay si Digoy para makapreparar man siya nga daan. Sige, Jack. Mandal ako ng daan. Sige. Nagbilib gid ang kilala ko sa trabaho ninyo, Jack. Kamagaan lang kuno sang pag-obra ninyo. Wala gid hassle. Salamat, Jack, ha? Mayong asset ang Montesa. Siro-sirong impormasyon nga ginhatag sa mon. Ano pa? Siya doon ang kapos trabahoon. Mga sagad na ang mga tao nga ara sa grupo, Jack. Piho kung maghaboy sang impormasyon. Gani man? Ari ang bago ninyo nga target, Jack. Ara. Ha? Priso? Ara siya subong sa sulod ng prisuan? Wala. Picture niya inasang kikuhaan siya sang mag-shot sang madakpan siya sang una. Kaya balo ka. Makapila na madakpan ang tumboy ngayon na. Pero makagwa man siya kihapon. Amo bala? Bas kukurong kapyot. Siguro. Gani presuhon na lang siya sa presuhan. Nga hastasan o. Hindi nagit siya makagwa.
Major? Si Major Belvis? Oo, attorney. Siya ang suspect na nagpatay sa asset ko. Sigurado ka? Basi kung hindi man naton ini mapamatudan. Basi kung wala man kita sang pamatud nga si Belvis ang may kahimuan sini. Sigurado nga siya, attorney. May testigo kita. Nakumpleto na sang investigador ang tanan. Ara na sa imo mga kamot, nasandig ang puturo ni Major Belves. Kung bala, i-dismiss mo o kung ipasaka mo sa korte ang kaso. Ikaw ang assistant prosecutor. Kadako sang mahimo mo, attorney. Fiscal gali. Kung may probable cause, masaka gid niya sa korte, Bernie. Ayan pa kung may testigo. Kumpleto na, fiscal. Hasta sa empty shells ang bala nga nakuha sa crime scene. Kung wala sa maggamit sang iban nga armas si Major Belpes, mangin positibo gid ang armas nga ay na sa isyu sa iya. Kung may testigo na nga magatud sa iya positively, okay na ina. Sige. Ako nang bahala sini. Tunan ko ini sa maayo. Kag ipasumon ko siya para maka-explain man siya sang iya bahin. Regular filing na lang sang kaso. Tungod nagligad pa nga inadlaw ang netabo. Sige, fiscal. Ikaw nang bahala. Salamat, gid. Base pa man lang may paagi sa kaso kayo eh. Madudlanta si Major Belpes. Nagabakod na nga nagabakod ang pagpati ko. Involved gid siya sa sindikato. Naghatag sang data parte sa tumboy nga ina Jack. Amo ba na naghatag sang data parte sa mga tao nga ginpamatay na ninyo? Masaligan kayong impormasyon na lin sa iya mo, Ted. Natural. Head sang Anti-Illegal Drugs Unit ang naghatag sina. Ha? Sa Iloilo? Oo, Jack. Kilalahi ka mo? Personally, hindi. Sa cellphone lang. Nagatawagan na kami. Aton si Jack. Sincero siya sa pagserbisyo. Akig siya sa mga tao nga nag-intra sa transaksyon sang illegal nga droga. Basi kilala ko man siya. May naamigo ako nga araman sa anti-drugs. Tama man unit nga nag-operate dito. Basi, lain man ang kilala mo. Basi? Jack, dako nga bagay sa aton nga nakasulod kita sa transaksyon nga ini. Sa grupo nga ini. Dako mabuling sini sa aton. Sa aton, personal nga transaksyon. Anong buot mo singon mo, Tessa? Well. Madamo ako sang transaksyon nga wala maubra. Tungod, wala na ako sang masaligan nga birador. Pero karon nga ari ka na, maubra na gid ini tanan-tanan. Mo, Tessa? Oo, Jack. Dalag ko ini nga transaksyon. Milyon. Kag nakahibalo ako nga kayang-kaya mo ini trabahoon. Tungod makasarang ka. Mo, Tessa? Oo, Jack. Grabe ang ikasarang mo. Linya, mugidini. Grabe nga daan maganda ang utok mo sa amo sini nga mga trabaho. Tungod maalam ka, Jack. Kaya maisog ka. Amo ina ang regalo sang tagtuga sa imo. Gifted ka, Jack. Gifted ka. Kani hindi pag-usiki. Hingaliti, mintras maikasarang ka pa. Mo, Tessa? May kinaiyak ka nga wala sa ibang Jack. Maikasarang ka nga wala
sa iban nga mga birador. Gani, di na pag-usiki. Gamita, panghimosli. Tungod, diri kita makakwarta sa dako. Abi ko na'y amulang ng transaksyon tamo, Tessa. May ara pagit ka ni. Daw nagaliko ng transaksyon. Oh, Jack! Pamati. Pamati ako. Pamati ako sang maayo. Mas bintaso po sa aton. Naari na kita sa grupo. Ari kita sa gobyerno. Kaya kung mahimuon kita nga aton iya personal, matabunan ina tungod sang aton ginatrabahuan subong. Sugod ako nga magpatay sang adik kag puser. Hindi kay sa mga inosente nga tao, Tessa. Hindi na ako sina. Ay, sobra pa sa adik kag puser. Ang ipapatay ko sa imo. Ha? Oo. Tapos saan yung trabaho ninyo sa tumboy nga ina? Kay istoryanta ang aton personal nga transaksyonez, Jack Balan. Buena. Halin sa city prosecutor? Animal. Ano ka? Pasahan ko ini. Animal? Animal! Nga siling ko, Major. Be careful sa mga moves mo. Ikaw eh. Huwag kang babala-bala. Animal nga investigador. Gin-blind nila ako. Ginpasaka nila ang kaso sa fiscal office. Kag ako kuno ang suspect nga nagpatay. Animal sila. Ato bangon ko ini. Kagweltadahan ko sila. Ha! Gubo nilang reputasyon ko? Ang ngalan ko? Ninyo balikan ko sila. Sila ang itumo ko. Hinali, hindi pa pamatudan ang ginapasib mangod nila nga ini sa akon!
Mga abiyan sundan ninyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Action Radio.